Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon na adlaw Martes, pitsa 23 na. Bulan sa Nobyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Isyu sa tunga sa Bacolod kag probinsya, pamangkot may lamod ayhan politika. Presidente Duterte nagpalayag nungka nga mag-atubang sa korte sa mga puti. Ba, siling sang kumilik, hindi maglapas sa health protocol kay isa ina sa mga pagsulundan sa paglapas sang ila sini kasuguan. Baw nakibot ang tanan. Si Presidente Duterte nagkondena sa ginimo sa mga sakayan dagat sang pungsod China. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa among sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. sa tunga sa Bacolod kag probinsya, kabay pa nga wala lamod politika. Si Mayor Leonardia nagpapanaog mando ehekutibo numero 53. Ano ini siya? Nagapahapos sa taga Bacolod nga hindi na kinalan ang ispas pag-abot sa airport padulong sa Bacolod. Kinanglan mo lang ang card nga fully vaccinated ikaw para nga mapapos sa piyak nga bahin. Hindi komporme. Panawag sang probinsya illegal ang ginhimo sang syudad sa Bacolod. Kinalan may ispasgid. Respetuhon naton ang executive order sa Bacolod, respetuhon taman ang desisyon sang probinsya. Pero siling ko kay na, kung may lamod politika, disbintaha ini sa probinsya. Nga aman, kung may lamod politika, kaklaro nga ang probinsya, bisan ng gobernador ga-endorse nged sa ila kandidato, nga si Anay
Congressman Albi Benitez. Ang mga alkalde sa Sur Norte, Calamanan, nag-endorse sila kandidato nga si Albi Benitez nga adisbintaha. Ang inyo ginapabudlayan, taga Bacolod. Nga nagapauli sa Bacolod. Kag ini taga Bacolod, butante sa Bacolod. May pamilya, lunsay butante sa Bacolod. Amo lang ginapabudlayan nyo. Sa banta nyo, ayan, wala ka balon taga Bacolod nga may kandidato kamo nga gina-endorse? Sa pamatyag ko kung may politika ini, disbintaha sa inyo kandidato nga, akig na sila mong ginapabudlayan nyo, ginapapos sa Bacolod, kamo ginagapabudlay. Hindi maigo niyang alkalde sa Bacolod. Ang kandidato nyo, among maigo, kay pag-abot sang Mayo 9, 2022, kag madumduman sa taga Bacolod kag pamilya ya nga nagabiyahe nga kamo nagperseguir, pinabudlayan nyo ang taga Bacolod. Pag-abot sang eleksyon, ang sakit sila dugan, ang ila pag-antos inyo ginimo dira sa Bacolod Silay Airport, madumduman nila ina sa Mayo 9. Kag ang kalain sang buot nila, sigurado ipaupok nila sa baluta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Babalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman amat evacuation. mo Philippines. ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig. So, Presidente Rodrigo Duterte sa puti. Siling sang presidente siling niya kahapon, bisan paano tubtubuhe, hindi ako mag-atubang sa korte sang mga puti. Nga bangod sining investigasyon sa ginaligar krimen batok sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sang International Criminal Court. Sila niya, hindi ko magatubang ining mga hukom pura puti nung ka. Hindi ako magatubang sa korte sang mga puti. Nya kung magkadto gaman ako, kag malunggo ako sa bilangguan, kinanglan ang pamatmat na galin sa isa ka hukom na Pinoy. I-welcome ko ang prosecutor kon Pinoy nga magpamatmat sa akon pero nungka sa mga puti. Ya, kasano lang kita yung nagsugot nga puti ang magdesisyon katuntuhan suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Tibisan paano luyag niya kag sa hindi at tubangon niya ini nga kaso. Wala man niya sang border mo ang International Criminal Court, wala niya. Bisan diin ka mga bahin sa kalibutan, basta pasakaan ka kaso, ang kaso magapadayon. Kaya wala niya border, wala niya sang upang, wala niya sang talaksan ang International Criminal Court. Magapadayon ini siya sa akusasyon gapungko ka man presidente o ano man ang imo sini nga posisyon sa gobyerno. Basta International Court ang magapamatbat o kung magapilak sang akusasyon, luyag mo kag sendi at tubangon mo. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay, 50. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya ginagaman amat mo man saka ang tubig. Actually, ikaw po yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala tayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat In standard time, lasay 54 ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang live si pinaka
Mga kandidato pamati nagpalayag ang Comelec nga kinanglan sundon nyo ang tanan nga mga health protocol. Kag kon hindi kamo magsunod, kabigon ini nga violasyon sa eleksyon kag posible ang kandidato ma-disqualify kon hindi magsunod sa mga pagsulundan sang Comelec. Napaidalom ini sa Comelec Resolution number 10730 ang Implementing Rules and Regulations sang Acta Republican numero 9006 kag suno sa Comelec dapat hindi ini pag-ibaliwala bangod isa ini kadako nga violasyon sa Comelec. Ang Section 40 sang resolution nagasiling nga ini nga tikang gin-isyo sa guidelines nga ginpublikar sang National Government, Department of Health, Interagency Task Force. Kag kung sino man ang maglapas ini, base kon bisan magdaog ka, madisgrasya ka, kon i-disqualify ikaw sang Comelec bangod sa paglapas mo sa pagsulundan sang health protocol. Mayo man na, bisan paano, likawan ta lang ang hantuhan kumbat, kulo kamusta likawan ta na. Pero ginhalug-halugan man na. Pwede man, may mga virtual, pwede man kalagaw-lagaw ka, medyo amo-amo ka lang na, hi. Amo-amo ka sa una, no? Hindi ka lang mga musta, hindi ka lang magpangakos kay kadelikado. Halog-halog, pwede ka meeting di avanse, basta nga sundon lang ang tanan nga gina-require sang Comelec. Sigurado, kuya, pagsugod sa kampanya ni Marinagumba ni ang pungsod Pilipinas. Pwerte ni, makadamo lagan presidente kadaan. Kadamo sang presidente, vice-presidente, senador, congressman, gobernador, mayor, padalom. So hindi maintindihan ni ang winas wasanay pag-abot sang campaign period. Sa Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. At sa ikaapat nga isyu ba? Sige, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon.